Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes pizza 19 na bulan sang Abril tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo nga aton talakayon karon nga adlaw. Ining mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sining D3 Bayo sa pagkakas sang kagaw nga nagtapik sa aton lawas, tambal pa sa ubo, sipon kag hilanat, tag 14 pesos lang. Produkto sang Klinika de Alternatibo, kag ginadulong man sa aton sang DTX 500, nagatinlo sa aton dugo, nagasilig sa mga impurity kag toxin sa aton atay, nagabulig panubo sa aton blood sugar bangod sa mga organic compound niya nga bisin, charantin kag polypeptide. Sa karon sa kadelikado nga panahon, balatian wala kag tuo kinanglan mabako ng aton lawas, diri masulod ang paggamit naton sang DTX 500. Gamito nato ni adlaw-adlaw nga tanan pangdipinsa sa balatian. DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tag sa ninyo ka mga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Ang probinsya sang Negros Occidental nagbutang korpyo alas 8 sang gabi, tubtob alas 4 sang kagahon. Ang tuyo sang gobernador nga mapahagan-hagan ang pagwa sang mga tao bangod nagataas ang ginaigo sang kagaw ining COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental. Ang syudad sa Bacolod alas 11, tubtob alas 4. Di may pila ka mga komentaryo. Ga-monitor kita kay Congressman Stephen Paduano. Luyag ya paupdon ang syudad sa Bacolod kung ano ya ang ginabando dito sa probinsya sang Negros Occidental. Ang punto naton simple gid lang. May kaugalingon nga mga pagsulundan ang probinsya sang Negros Occidental, may kaugalingon man nga pagsulundan ang siyudad sa Bacolod. Highly urbanized city of Bacolod, wala kita ihalabot sa probinsya kung ano man ang ila mga ginapatuman. Wala man natong ginakuha nga isa lang kita ka probinsya. Pero ang mga pagsulundan, depende inaya sa nagapungko nga mga opisyal. Kung ang probinsya, tigid na respeto man naton, alas 8 hasta alas 4, okay man na sa pananawan sa probinsya, pananawan sa gobernador. Ang amon diriya, nag-alas 11, tubtob alas 4, bangod kay nagaayo ang aton mga negosyante nga ibutang alas 11, tubtob alas 4, mabuhi-buhi man ang negosyo. Amo na yung pananawan sa siyudad sa Bacolod, kag nagaupod yang siyudad sa Bacolod sa balatyagon sa negosyante. Nga samtang ginaproteksyonan naton nga hindi maglapta ang COVID-19, proteksyonan taman ang mga negosyante. Lantawa bala kon pila na ka mga negosyante nagpanira, pototikoy, wala kag tuo, bangod siya ni. Ang SM daw, halos sirado ng ibanda, Vikings nga kilala, sirado na. Nga masustener mo? Nga wala ikaw customer, bayad ka kuryente, bayad ka sa tao mo. Di kundi manira ka,
ang guaya, wala trabaho ang pumuluyo. Amo ina, nga ang syudad sa Bacolod, sa ayo sa mga negosyante, nga tugutan man, nga bisan paano, makabawi-bawi sila. Kay sintro ni Bacolod sa negosyo mo. Di karon sirhan mo alas 8, tubtob alas 4, anong gwa sa mga negosyante? Amo na ni sitwasyon nga kapututikoy na galalain ang mga negosyante, perde ng ato negosyo. Dire, sundon mo pa ang alas 8, tubtob alas 4 sa gagawon. Basi posible ya nga, pwede inaya sa probinsya. Dire sa Bacolod ya, ginasunod lang sa ang ayo sa negosyante. Nga samtang nagaproteksyon kita sang balatian nga COVID, buhion taman ang negosyo nga gaamat-amat purdoy na, hindi lang sa bilog nga Negros, bilog nga pungsod Pilipinas. That's why, nga may pahanugot ang Bacolod, nga proteksyonan kita sa COVID, the same time, hindi man mapututikoy kag matagaan man sang ligwa ang mga negosyante nga mabuhi-buhi man ang ekonomiya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros.
Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdarat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay SalangaNo nga kalintangan. Responsable at ang balita dahil nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad gaga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon. Sa maayong balita kahapon, naga-monitor kita sa kapihan sa Aksyon. Ang bisita si Congressman Greg Gasataya. Ang manami dito nga isyo, kay suno sa kongresista sa Bacolod, may 5 na ka mga pribado nga mga personalidad diri sa syudad sa Bacolod nga handa magdonar sang duta. Manami ini kay kung maaprubahan na sa Kongreso, may ready na, pili ka na lang. Kundiin ibutang ining Bacolod District Hospital. May pipila ka mga barangay nga daw willing niya magdonar sang duta. Diin ini nga lugar. Kahapon siling sang kongresista, may ara nga lugar sa Mansilingan, Estepania, may ara sa barangay Panukoy, Bata kag Pilisa. Pilian lang kung diin ang mas maayo, tukuran sining Bacolod District Hospital. Siling ni Congressman Greg Gasataya na submit na niya sa DOH kag ini mga lugar gin sumiter na kag tun-an kung diin ang pinakamaayo tukuran sang hospital. Mayo ni kay wala pa mapasar, pag maaprubahan na, wala na kita problema. Ang lugar ara na ginatanyag na ang donasyon. Amo na ni ang ginahulat naton nga taga Bacolod nga may ara kita ya Bacolod District Hospital. Para nga daw hindi kita bala pitik-pitikan kag wisik-wisikan sugilanon. May niya ka may ara kita iya nga Bacolod District Hospital. Di siling ni Congressman Greg Gasataya da sumbulan basi ko makapatigayo na sa second reading kag natural deliberasyon sa plenaryo. Pagkatapos basi kaluyan kag maaprubahan, wala na problema ang lugar kay may nagatanyag na nga idunar ang duta. Amo niyang maayo nga balita para sa siyudad sang Bacolod. Ang madugay na ginandom do may ara na kasanagan. Masulusanag na siya kag mangin masanag pa ini siya kon maaprubahan na. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:51. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-ados nga eleksyon gainit na subong ang tinawganay sa Comelec. Gainit ang telepono sa Comelec. Hello ma'am, hello sir. Pwede ka pamangkot. May ara na nag-file sang ila bag-o nga registration. May mga politiko kag prominente nga tao nga nagsaylo na sang iya registration. Ang ila sini gina pamangkot kun bala si Albi Benitez nagsaylo na sang iya registration sa Bacolod. Kay kadamong gakuting-kuting mo, kadamong gabarina nga padalaganon si Albe. May mga ngalan na mo. Kung sa nasyonalya, Ran, Sara Ran. Sa Bacolod ya, Ran, Albe Ran. Agad nila sang kuting-kuting si Albe nga padalaganon. Kung sa bagay, wala man kung sinong luyag padalagat sa tuig 2022, wala yan sa makapugong
ang tanan pwede gid. Kung maglagan si Albi Benitez, alkalde sa Bacolod, di wala man siya magkapugong sina. Ang luyag sa pila ka mga politiko, kag pila ka mga supporter, padlaganon si Albi, naturale may lagko mo, may kwarta, kag amo magapinan sa ila kandidatura. Wala ginaya question. Sa politika ang tanan pwede. Labi na gid kung magdalagan, abi, si anay Congressman Albi Benitez sa siyudad sa Bacolod. Ang tanan welcomean. Pero lang taon tag senaryo. Okay, damo ga siling napabugal gid niya kung si Albi maglagan. Damo kwarta. Natural ba lang na? Sa politika, kinalamay kwarta kagid. Pero sa politika ya, padaog dire ang ginahambalan. Yati kung si Albi niya bakod, wala question. May kwarta, si Benitez, mabakod ang kandidatura. Pero kung ako si Albi Benitez, pinsaron ko man number 1. Kung maglagan ko, posibilidad akong gastuhon ko. Sa partido, posibilidad laban-laban ako man ang magasto. Karon hambalantang padaog, kaya politikaya padaog ni mo. Maminsan man na si Albi Benitez, may tsansa ko nga magdaog. Pero gamay. Pero dako ang tsansa ko nga mapirdi man. Tiyan mo nang sa pinsar sa isa ka politiko, magambol kay mo. Sa 3rd district, wala ikapirdihan. Sa Bacolod, may kadisgrasyahan ka. So, duwa ka bagay, may tsansa ka magdaog gamay. Pero dako man tsansa mo nga mapyerde. Tiyan mo nang, kung ako si Albi, dapat madalman niya man Inaintulin siya sa iban nga politiko, di maalam man si Albi. Kabalo man siya maminsar, sang tikang politika. Kung diin niya sudlan ang yakadalagan. Sa nasiling ko na, may tsansa nga magdaog sa Bacolod. Pero, gamay. Pero dako ang tsansa nga mapyerde. Di ko ikaw si Albi, madesider ka dayon. Kundi, maminsar ka na dalom. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Lasais, 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang lipon. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon
Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran, mabakod nga prinsipyo. Radio Philippine Standard Time, las 7:02. Ang mga balita kag isyu nga aton gintalakay, gindulong sa aton sang D3 Bayo. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentar